Tsaka yung pagtamyaw sa inyo naman. Ako si RT Salamero. Maghalin sa maambong pagkadayon nga banwa. Ang banwang kwartero. Ari kagsaksi ang obra na akong ginpreparar para gid sa inyo. Isa ka makusog kag maambong nga lalaki ang nagahingalan sa kaylabaw dunggon. Siya amo ang anak ng Dayangway Alonsina kag Bayong Paubari. Siya isa sa mga makagagahong nga tinuga kag ang tanan nga gusto niya kinahanglan iya makuha. Kag isa na diri ang iya mga naluyagan nga mangin asawa. Apang nag-abot ang tion nga ang iya gahong ginlapak lamang sang isaman kamagagahom nga tinuga katulad niya. Sa pihak sang tanan nga nahimo ang iya mga pinalangga sa kabuhi, ang iya mga anak kag asawa, siya gihapon ang ginpakigpato. Nagpadayon ang iya kabakod sadto nga mga hagna. Pabangdanan nga among istorya nagpakita gid lamang sang lubos na panghigugma sa isa ka matuod nga pamilya bisan sa pihak sa kadulong ang naagi.